Sa balita na sa inampang, gindaya sa head coach ng Gilas Pilipinas nga si Team Ko, ng head coach ng Gilas SEA Games nga si Norman Black, kagang bilog nga 5x5 men and women's teams matapos ang kadalagan sa Southeast Asian Games 2025. Ibaluan nga nagdala pa uli sa Bulawan ang duha ka grupo sa tagsa nila ka division sa bago lang nagtapos nga SEA Games. Ginluto sa men's team ang host country nga Thailand sa score 70-64 para dalon pa uli ang Bulawan nga medalya. Samtang nabawi naman sa women's team ang gold medal matapos man pinihon ang Thailand sa final sa score nga 70-73. Ginpunto naman iko ng pag-uswag sa women's program, ilabi na sa ginpakita nga performance sa pag-angkon man sa gold medal sa SEA Games. Dugang pasining nga dako ini nga kadalagan halin sang ginsaylong programa sa 8 ka tuig na nakaligan hasta sa pagdaog sini sang Bulawan nga medalya.